Madamo sa gihapon ang mga unconsolidated units sa Western Visayas o kung wala nagpamiyembro sa mga transport cooperatives. Suro pa kay Mr. Elmer Foro, lead convener sang No to PUV Phase Out Coalition Panay, iyagin payag nga sa Negros area ilabi na sa Bacolod City, hindi magnubo sa 60% ang unconsolidated. Samtang sa Iloilo City naman, ginabanta 27 to 30% ang unconsolidated units, lakip naman sa pala ka mga area sa Iloilo Province. Pahayag pa niya, hindi pa sila matulid kung mag-apa-consolidate ang mga ini sa liwat kapag bukas ang consolidation sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board of LTFRB, bangod hindi kumpiyansa ang mga ini sa pagpamalakad o konsistema sa mga kooperatiba. Yari ang kabahin sang pahayag ni Mr. Elmer Foro. To 78% o 77% ang consolidated, samtang mga 30 down to 23% na ang unconsolidated team. Report nagikan sa syudad sang Iloilo, ini si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.